Alright, so gani, amo ning aton nga kasadyan kag of course, no? Ang aton iunahon namo ang mini sound number 1 and number 2. Okay? For mini sound number 1, ang imo da ang MP3, ang round A, MP3. Tapos sa mini sound number 2, among imo ang round B, MP3. Alright? Okay. Sorry, mini sound and love coming. Ready? And 3, 2, 1. Sakit-sakit ba? Shockwave Mini Sound and love coming Mini Sounds.